Ginpahayag sang Iloilo City Police Office nga hindi pa paghatag ang 100,000 pesos nga reward money sa guardian nga nag-turnover sa bata nga nagpadala o kon nagpalaptas ang bomb threat sa Fort San Pedro National High School. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Colonel Kim Ligada, Director sang ICPO, iya ginpahayag nga hindi pa nila ma-recommend kay Mayor Tranyas ang paghatag sang reward bangod isa pa lang kakaso sang bomb threat ang nasulbar kag madamo pa ang padayon nga ginaimbestigaran. Iya ginpaathag nga pagahimuon pa ang deliberation kung sino gid ang dapat makabaton kag posible nga hindi isa lang kataho ang makakuha sang bilog nga reward kung madamo ang makahatag sang impormasyon. Ginklaro man sini nga lain o kung separate ang 100,000 pesos nga reward nga ginanunsyo ni Governor Arthur Defensor Jr. para sa bomb threat sa probinsya kag hindi pa ang mga ini makahatag sang statement kung konektado ang mga suspect sa syudad kag probinsya. Ginpasigurado man ni Ligada nga wala sang bisan piso sa reward money ang makadto sa law enforcement kag ini ang madiretso sa mga identify sa kung sino ang sa likod sang bomb threat sa syudad sang Iloilo. Damo kita incidents, di ba? So isa pa lang ang incident nga na-solve naton. So we have to kuan pa sang iban nga mga i-file na case sa ma-solve pang iban nga incidents kag until sa time nga matani ang iban pagid nga mga informant sa iban nga kumo na siguro tulong-tungaon lang na ang 100,000 but as of now hindi na magkadto tanan bilog sa sini nga dapok no. Kuno pa naton ma-conduct pa kami deliberation kung sino gud ang dapat nga ma-receive sa mga rewards.